Nagdangat sa 112 tanan ka barangay sa Rion Size ang naapektuhan sang pag-ulan kag pagbaha dala sang bagyong Betty sandig sa data sang National Disaster Risk Reduction and Management o kon NDRRM. Bangod sini ang Western Visayas ang nagpanguna sa pungsod Pilipinas sa may pinakabadamo nga barangay nga apektado sang habagat. Ginasunda naman ni sang Cordillera Administrative Region na Concar nga mayara sang 80, 74 naman sa Mimaropa, kag mayara sang 12 sa Region 3, kag 4 naman sa Region 1. Sabay naman sang affected individuals, nagapanguna ang Region 2 nga mayara sang 24,335, kag sa Rion 6 naman mayara sang 17,985. Sa kabugusan, naglabot sa 77,801 ka individual gikan sa 21,586 tanan ka pamilya ang naapektuhan. Kagini si Kabandarang Kim Kaluyu, nagabandera sa matutud nga serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.